Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May nga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon na hotline karon niya nga adlaw. Huwebes na kita, Nobyembre 17, tuig 2022. Aksyon Hotline. Yari na kita sa ikatlo na nga Huwebes sa ika-11 nga bulan. O hindi ka mo magkalipat, may ara na gid lamang 38 ka adlaw. Galupok ka numero ba? 38 ka adlaw antes ang Christmas Day. Aksyon Hotline. Kalupok man gihapon nga numero, bangon 45 man kadlaw ang nabilin bago magatakop kag magawagtang ang tuig 2022. Aksyon Hotline. Grabing number combination today, no? Talupang danyo, puro nagalinupok ang aton sining countdown. Antes ang Christmas, 38. Antes ang New Year o kung matapos ang tuig 2022, 45. Aksyon Hotline. Halong kamo ha sa sining nga mga numero kay ka delikado. Aksyon Hotline. Pero sa aton sining nga magka-aksyon while nga nagalapit ang pagselebrar sa Pasko kag sumuman ang bulag tuig, nagalaom kita nga pagsulod sang year 2023. Magadala sang kayuhan kag maayo nga pagpangabuhi sa aton tanan. Aksyon Hotline. Kung kaisa, bisan pulupigadong pagabuhi mo basta matauhay lang ang imo sining nga trabaho, naging maayo lang ang imo sining nga sitwasyon, wala ka lang ginabalatian, ay do kanami man. Aksyon Hotline. Pero bisan ano pa, kung kaisa ka makayong dalagan sa imo negosyo, bisan ano pa kung kaisa kaayos ang sitwasyon sa pangabuhi mo, kung grabe man ang balatian nga nag-atake si imo permi ka lang imo yan nagasikmuro, bawdo hindi man mayad, no? Aksyon Hotline. Dami gid kung overall mangin maayo ang aton sining nga sitwasyon comes 2023. Aksyon Hotline. Aksyon na tayo hupon checking in diri sa aton sining nga pagpangalagad until 9:30 in the morning karon niyang aga sa gihapon. Huwebes kita nga presentation sa mag-aksyon naton nga nagamonitor na via on air sa bilog ngayon size. Good morning and welcome to the show. No, dira sa mga taga-Panay, kumusta ka mo antikin niyo dira? No, nalabayan naman ang mga taytay sa inyo nga nagkalaguba bangod sa Bagyo pa eh. Aksyon Hotline. Ang mga OFW naton, mga Ilonggo nga nagamonitor na via sa online. Now, pagi sa online, sa Facebook ag YouTube. Good day ang aton gid nga pagpanamyaw sa inyo. Keep safe, mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Ayos pero antes kita anay maghahatag sa inyo sa pilag kamadalag ko nga kag mga pambukas naton nga mga informasyon karon nga agad diri kita anay ara ng patrol. Dakop ka. Daog ka from home. Sa Aksyon Radyo Bacolod. Nadagpan ako sa Action Radio Bacolod. Dakop ka. Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Dakop ka. Butlak sa adlaw sa patuhaw sa bituon. Mga balita, magdala, inspirasyon. Aksyon radyo, makulong man sa hapon. Pagdayon, Aksyon radyo. Aga pa mayara na nalabayan ganadak pa ng patrol at sa Aksyon Alvin Grab. Aksyon Alvin, good morning. Damo tao diri sa kapihan, no? Mga customers. Ati kapihan mo, lain siya na kung makita mo na karon mga kasapatan na kapihan ako hindi na siya basi pastuhan na yung imo nakatuan. Ati sigurado gid action. But anyway, customer niya and at the same time kapamati sa imo programa halin pa kay Action Boy kagina hambal ni Madam. Madam,
Ano gani nga purok ni? Lison. Lison. Lison ba Purok grabe, nami na isa bawan. Oo, tiga ka ako ka man lison. Oo eh. Kung may ara, sige, kung may ara. Nga alam mo ka ni madam? Teresita Ledesma. Teresita Ledesma Action na art, no? Mhm. Lantaw ko ang imo edad, ginalantaw ko lang ha. Lantaw ko mga 16 taon ka lang ay. Ito ba kanya nga akong nga. Okay lang. 72. Ha? 72. 72 na gali action art, no? Si madam, no? Madam Teresita Ledesma. Teresita. Ha? Teresita. Teresita. Teresita Ledesma. Sa Purok Lison. Ma'am, naakbahan ka na mo, nagpamati. Salamat sa mga customers, kapamati man, no? But anyway, salamat sa imo pagpamati. Hindi ko ito nabutang regali, oh. May regalo ko para sa imo, madam, no? Ari ang regalo ko sa imo, bugas. Kayo waki ba, si karon lain mapulot mo na ka ba? Kaldiro, yabla karon na nga indakal? Kung may kapihan ka, madam, di katagaan ka sang kaugalingon mo nga baso. The best na yan para madumduman, no? Sinong ka-program sa buong? Tayo pa na. Ha? Tayo po. Art, tayo po. Gidak siya na art. Thank you, Nay. Thank you. Magluwas ini. Sino kuya? Alden Braga. Sige, kilala niya gidak siya na art, O, no? atagi na lang na sa imo nga talent feed nga subro-subra. Sige, kay nakilala mo ko, tagahanda lang ka kalendaryo. Okay naman na. Lipay ka na sa kalendaryo ay. Tayo may bakal ka na lison? Kumara eh. Kumayara. Okay, sige. Tagahanda kayo nagbakal lison, madam. 500 pesos. Salamat sa Action Radio. Madam, salamat. Sige, madam. Oo, action na art si madam. Ang Purok Tracy. Lison na siya, din na siya ganit dapit, kundi kayo na dito ka sa ilak. Yes, action na art, no? Ari ni siya tabok naman ang Lison. Tabok naman action na art. Diri sa may atubang bala ni Eva. Eva. Eva Skin. Atubang. Susa. Sabi ko. Siya ginakantuan mo da? Nang isa to. Ito gikataan nagligas. Okay Yes, action na art, no? So, rekta diri. Ara na, imo regalo, ha? May bugas ka na, baso, kalendaryo, awards, ano mambal mo, ma'am? Sige, madam, salamat sa Action Radio. Sige, madam, ha? Si Teresita Ledesma Action Art with Action Nani Kirao, ini si Action Alvin Grava. Una sa balita, una sa Action sa Colon. Action Radio. Congratulations gin sa aton mapalaron nga winner karon nga aga nalabayan sang patrol ti Bastaya automatic. Nagamonitor ka sa Action Radio, mabatian ka sa amon sini nga team, malabayan ka dira, kag tapos matunog ang imo sini nga monitor, instant ka nga paghahatagan sang premyo. Amo niya nga pangdakop nga ti sigurado mayara ka batunon nga premyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Alas 8:18 na Action Radio Philippine Standard Time, anong pinagkamadalag ko nga mga balita nga aton natutukan na karon na nga aga. Aksyon Hotline! Hoy, ang inyong galing mga mensahe sa mga monitor via Facebook, pwede ka mo makapadala no every program. Another available sa comment section sa Facebook ag YouTube. I-search nyo lang kung di ka mo katultol kagway pa ka mo nag-follow. Wala po sa pag-follow namin pagig ko ng tanan nga mga program inyo ma-share kag ma-like agoda mo pagid kita ang maserbisyuhan. Action Hotline! Anong mga dalagko nga mga balita nga tuntutukan karon nga morning? I-check ta lang sa taga-transport sector karon. Kung bala may schedule na sila right after nga si Mayor Albi Benitez nakabalik na sa trabaho no dira sa bahin sang Bacolod City Hall. No, kundi nagligad to after nga official trip sila sa Pungsod, Japan, pagbalik ni sa Bacolod
or I mean sa Manila, nagpositive sa test ang alkalde sa COVID-19. Amo ang reason nga dapat sundon niya ang ginapatuman sang gobyerno sa nasyonal nga quarantine protocol. Right after nga negative na or mampawan ka naman lang kay ultimately kung may ara kapin pagid kung bakunado ka. Why naging man delikado, no? Kapin pagid nga bisan nagpositive ka kung asymptomatic. Ang matabo sina sa ulihim mampawan ka naging lang man niya mo. So ginahulat naman lang nga matapos ang quarantine protocol, amo ning reason nga kahapon back to work na si Mayor Albi. Amo na siya sa ginasikaso kahapon. Number 1, problema sa basura. Number 2, ang pag-asikaso sa concern sa mga transport sector. Pero daw ay pa sila schedule kaya ang pag-intindi ko sining hapon kuno sila magapatigayon sa meeting. Istoryahan tarabla karon dugay-dugay upod sa mga transport organization diri sa Bacolod City nagkabaton na bala sila sang schedule o kun invitation ano oras ang ila sining meeting. Ano pagid? Now i-check taman karon dugay-dugay sa talatapan sang DTI ang katingalahan ko mo niho aga pang asawa ko kundi ka pangumpras Burgos ga pinamakal sa mga panakot sa mga balaklon, mga basic and prime commodities. Ang pinakamasubo-subong, kundi nagligad to, may mando ang national government kakinanglan sa mga lugar nga nasakupan kagindeklarar nga under state of calamity because of Bagyo Paing. Ang pag-intindi ko extended, no, ang price freeze nga ginapatuman, meaning hindi pwede nga may ara pa sa mga increases sa presyo sa mga balaklon. Katingalahan, Kuya Balang, hindi ni makontrol. Although nga iban nga mga products is not actually under sa DTI. No, kay iya giman sang Department of Agriculture ina. Tiprong pamangkot, sining nga daw ay gidyado, hindi mapunggan, no? Amo na ning aton nga nagligad pa ginabantayan nga sa ilalom sa karon nga administration because sa mga matahom nga mga promisa ang laom tagani kon amat-amat na nga maumpawan bisan ang mga presyo na lang o sa mga balaklon nga kinanglanon sa publiko. Bisan atong promisa nga 20 pesos kada kilo nga presyo sa bugas. Kabalo kita nga hindi gimana matuman dali-dali pero ti kabay pa sa ulihi. Pero subong katingalahan kung may price freeze na gani nga dapat way sang pag-idog sa presyo ay sus makita mo ya subong ang mga balaklon sige man gihapon ang increases gulay o kon mga utanon grabe ang presyo ya. Kinakilo yung mga balatong subong mo siguro na binugkos na subong ginakilo pati ang matalong kamahal sang kinilo. Ay siling ko pati laswa sa mundo hindi kagidya no makatibawas daw lain ginang epekto niya no bangod sa sining nagapadayon nga problema nga nagakontribute o nangin contributory factor no, sa increases sa presyo. Di baloon tana kay kon ang lugar na to na lakip sa ginatawag nga calamity or under the state of calamity declaration tubtob san o supposedly ang price freeze gani. O sa taga DTI san o dapat ang price freeze nga andaw ay man mag-epekto man. Baloon tara karon duga nga no sa aton sining pamunuan sang Department of Trade and Industry. Kay kun partiya sa iban nga mga ahinsya no katulad sa Department of Agriculture, ang DP ang tiglikom sa agriculture is no less than the president. Pero ang mga undersecretaries and other officials diri sa Dalom, amo na tani iya mag-asikaso mabulig man sa presidente. Galing kay daw ay gid miura hasta subong daw ay kita ka balukon diin nga direksyon ning ginauso ita. Now, ari pagid. I-check na ni kari importante man ni. Ining ginaproponer balang nga hagna para sa
mga kontraktual nga mga empleyado sa gobyerno nga malawig na blaga serbisyo pero why gid sa chance nga mag-regular o tag 30 anyos na nagapabilin gyapon nga kontraktual GO gyapon kung tawgon o ti may ara na ho sang ginaduso nga hagna kag aprobado na sa committee level ang pag regular sa ila sa ulihi. Mayong update nino pa-explicar na blakaron mismo sa author sa sining nga kasuguan. Si Congressman Greg Gasataya kay ara siya on board sa aeroplano and ya in a short while sa later parts of program pwede na kuha. Agiban pagid nga ma-update sa mga crime stories nga nagluntad diri sa Metro Bacolod ang update sa pag-file na sang kaso sa mga otoridad. Angot sa nagluntad nga paglutanganay, pagtiruhay sa sulod sang ilimna naging tunaan sa kamatayon sang isa ka scout ranger kag pagkapila sang apat pagid ka mga individual. Kabukusan na detalye sinabantayan diri gihapon sa inyo palatuntunan Action Hotline Webes kitang presentation. Online sa hotline. Ang ginmunog ko kaina parte ini sa pagbalik na trabaho ni Mayor Albi Benitez dira sa bahin sa Bacolod City Hall. Damo siya sang dapat asikasuhon nga mga concern. Now, nakapasumpa naman sa kaning kapitan gabi gani isang mandalagan. Interview na naton ang newly appointed or newly installed barangay punong barangay o mandalagan o na-interview na kagabi. Nagambal man siya sa mga promisa niya kay kabalik trabaho na si Mayor Albi. Now, isa nga ginabantayan ta, abi ko gani kompit sa 23 ang katapusan sang ginatag nga ceasefire sang LTO nga ginayo man sa city. I-clarify ko niya, bala November 21 or 23 kido amuna do ka conflicting petsa kung saan ugid matapos ang 2 weeks time nga ceasefire. Pero anong latest man kay ang pag-expectar ko nga subong tungadlaw may ipatawag ni sila ni Mayor Albi or magasugilan nun sila. May ara naging man bala formal communication nga nabaton sila or imbitasyon nga makigsugilanon sila si Mayor Albi Benitez. Yari sa aton nga linya, joining us over the phone is Sir Albert Villanueva sang Stone, sentrong samahan na mga super at operators sa Negros. Sir, good morning sa Action Art. Live kasubong sa Action Hotline sa Action Radio Bacolod. Action Art now mayong aga sa imo kag sa imo tagplamati mayong aga gid. Salamat gisa time. Sir, kumusta? Anong latest? Balik trabaho na si Mayor Albi kahapon. Nakabato nagimang kamo invitation kung saan o kamo niya sa pulon o kung makigsapol siya sa inyo pa? Yes, Action Art now kagapon lang siya daw nag-report man. Kagapon lang siya daw nagabot. Daw amo na balaan. Pero may ara na kami nga schedule Action Art karon sa hapon. Ara kami sa NGC, no? Yung patawag yung mga leader lang, kay budlay man kung damo gid kayo. Correct. So amo na napag-istoryahan ang mga solusyon kung anong dapat himuon sa mga tradisyonal nga gusto man sa gihapon magbiyahe nga sa diin amo na sang ila pa lang ang buyan national. Okay. So ano ang mga concern nga inyo karon gina-preparar nga i-present iya kay Mayor after nga ang ginhatag dito nga ceasefire magatakop by next week na ini, Sir Albert mo? Mga nga batihan ko bago lang daw, 21 to 23, ang bahala na daw kung ano. Basta kami subong, mayo namon, mahistorya kami, mayo, kay makahistorya na kami karon kay Mayor Albi. So iplasta namon sa iya, kung may mahatag siya nga solusyon, kay sang lasang amon nga pag-inistoryahan ay, upod man gani sa tubang man sang LTFRB, may nga himuan niya sang long term nga solusyon, no. So amo na sang amon nga ginahulat kung ano na sang long term nga solusyon namin niya para nga hindi kami ma-fish out ang mga traditional jeepney naton kag hindi man ma-displace ang mga gagmay naton mga operator kag mga driver. So amo na sang amon nga i-remind sa iya kag ano gid namon sa iya na kung ano gid man ang resulta sang amon karon pag inistoryahan ay kabay pa nga mag-positive. Kaya kung mag-negative, so ano ang amon pala nga buyan, no? Ang mga pangawala nga buyan sang ano ang ibulos nila. So kabay pa, amon na sang amon nga ginanglan, amon na sang amon gid subong last nga pag inistoryahan niya amon siya. Kaya para mabalaan ang final gid nga solusyon kung anong dapat himuon sa mga tradisyonal. Okay. While nga ginandaan ninyo and later this afternoon, din ka mo ma-meeting sa office niya lang, sir? Or may gin-set nga lugar nga dito ka mo magkilitay?
Actually sa invitasyon sa amon sa NGC kami Action Art dito sa NGC no. Okay. Dito kami yun patawag kami to dito makadto kami to. Oo. And expect ka mo nga man ang LTFRB and LTO? Wala kami idea no kay sila man lang yung nag-search eh. Kay actually kami nagahulat man lang sa ilang akuan alin ganito after to isang pag delugo namon to sang last Tuesday to. So, amin naman gani, a series of meeting ang matabo, wala man. So, nagaprepare man kami sa amon man nga mga legal action man, no? Hasta subong may invitasyon na sa amon. So, kung sino man ang mga audience nila, nga invitado man nga mga so, ay kami idea in-action at. So, Okay. ang amon niya, gusto lang namon niya makipag-istorya kay Mayor Albe, ano nga mga solusyon so dapat namon nga himuon. Ti subong, ano ning ginahimo sa mga drivers mo da subong? Sige, lang normal subong ka biyahe, sige biyahe kay 6-5 period pa man. Kag nagatinguhain no nga kabay pa nga Okay. ang nabili ning may nadlaw while nga way pa sang klaro ginga direksyon ka mo sige na kung taning income no. Naga-double time sa subong during sang 6-5 period action at naga-double time, triple time ganyan ilang ginahimo para nga kuning kaso may araman do serbasyon no. Ang masakit po ni kasi manog Christmas. So ilang taon ta kung ano ang resulta karon sa amon pag-inistorya na action act. Sige. So ma-monitor kami and try naton nga makakadto man dira sa NGC basi kon makasugilan nun makita karon personally kag maka pangayo sa pila ka mga sabat kag patag gikan mismo sa alkalde. On that note, Sir Albert, salamat kisa time halong kamo. Sige, action act madam, mga salamat. Action Hotline. Karon na, no may official na nga communication ang pag-meeting sa alkalde o po diya sa mga transport organization diri sa sudad sa Bacolod. No? Klarohon ko ang stand kuya personally sa isyu sang ginatawag naton nga modernization program. Ako ya ang Action Hotline and I personally, why ko naghambal nga hindi ko ya pabor sa ginatawag nga modernization program nga luyag ipatuman sa gobyerno. Because sa malawig nga tiempo sige man kita reklamo no sa sitwasyon sang sahi number 1 mga jeepney nga nagabiyahe diri sa aton di pasahi ang mga eksperyensya sang mga commuters kakabudlayan sa mga karag-karag nga mga salakyan nga sige pa gina-approve sang LTFRB ang prangkisa bisan daw kakasnampiak nga panapasang salakyan kag portina ang smoke belting violation sige pagyapon ang dalagan sa kali. Action Hotline. Nakita nato na sa malawig nga tiempo nga ini sila sa gihapon nakaparinyo no sang ila nga mga prangkisa. Ti ang publiko nagareklamo nagayamo sini nga dapat aktuhan may mga innovation, may pila ka mga himuon ang gobyerno kung paano man mapa-upgrade ang mga nagabiyahe nga salakyan agud nga ang mga commuters may ara man sang kahapusan sa pagbiyahe. Action Hotline. Ti okay man na siya. No, okay man kay ginaktuhan galing kay amuning sitwasyon. Hindi lang ni bag-o kag subong lang. Malawig na ini nga mga tinuing nga gindiscuss. Amo ni gani nga sang tiempo ni President Digong gin-commission ang DOTR, ang Department of Transportation, kung paano ginila makadihon sang isa ka program to address sa sininga concern kag didto nabunag ining modernization program nga luyag gid ipatuman through department order no sa Department of Transportation nga mo ni siya ang magadula sang pila ka mga traditional nga mga jeepney nga tido hindi nagid mapuslan sa dalanon kag kadelikado. Action Hotline. O galing lang kay of course sa mga pagbag-o sa sistema kag ipatuman sang gobyerno may ara ginakapid nga problema o kundala nga problema. Isa diri ang palangabuyan sa mga tawo nga ara dira nagasalig sa traditional nga mga jeepney nga bisandaan na ang iban nagapangita gihapon no sang medyos nga makabiyahe agud maka-income. Action Hotline. At the end of the day siling ko gani
ation na gid man nga at least may ara improvement sa aton sining nga mga salakyan o sa tanan nga mga utility jeepney nga nagabiyahe sa palibot sang Metro Bacolod and throughout the Philippines, throughout the country. However, no, kinahanglan nga ini nga concern, hindi man pwede nga may sektor nga nagareklamo, baliwalaon na lang naton. No, because ang gobyerno, ang ahensya, kag mga opisyalis sang gobyerno, nagarepresent sila not only nga mabal, katibad yung mayoriya niya ho, nagambal nga muna ning dapat sundon. Ako nagapati nga bisan gamay lang ina nga sektor ang nagareklamo kag nagayamo. Pero kung may nagareklamo, meaning, mayara sila sa mag-concern nga luyag man, kag dapat pamatian sa gobyerno. Amo na, no, kung tuman man kahina kang magamay, nga porsyento ini sila sa aton komunidad, yet kabuhi kag palangabuyan ang aton ginadiskusyonan. Amo na kasiling ko, hindi ilan nga simple. Okay, dulaon talang ni sila, mabay na sila. Sila na bala na kung ano na sila. Remember, gina-istoryahan tadri, silingbot jeepney driver lang ni sila. No? Bay na jeepney driver malang na, gamay malang na nga sektor sa syudad. Pero take note, kay ini sila, may mga kabataan nga nagapalang lapaw man kuntani ang ilahandom sa kabuhi. May kabataan man ni sila nga ginapa-eskwela. May kabataan man ni sila nga nagapaninguha nga bisan sa mga public schools lang makatapos ang ilang pagtuon agud may tsansa nga makalibantar kag makakuan man makasurvive nga sa uli makapangita sa mayo nga trabaho. Tikita nyo na nga mga oportunidad nga madula. Kuning kaso ini nga mga driver nga nagapaninguha nga bisan sulusubra lang ibalon lang sa kabataan makaeskwelang ila sini mga estudyante. Kung inakaroon nga mga sektor nga less fortunate na gandaan, dason mawadaan pagid ang isa kaamay nga among nangin breadwinner sa pamilya, nga ang chances sang ilas ni handom sa ulid, basi malabot pa man lang to, nga magwayo man pangabuhi nila. Can you imagine? Nga may harap mga individual nga mahalitan sina. But at the end of the day, way kugambal nga hindi dapat ni pag-ipatuman. Dapat maipatuman ini nga mga program kag dapat ang gobyerno mangita sa pamaagi kung paano ini mapatuman gid sa palabuton. Yet ang concern kag ang pilag ka mga dapat mabulig sang gobyerno sa mga maapektuhan nga sektor. Amo na ya ang tun-an kag asikasuhon. Ang pagplastar sa drawing board kung paano mo ini sila hindi lang pagbaliwalaon kundi aktuhan man ang ila sini nga ang mabulig sang gobyerno para sa ila. Amo lang na kasimple, ang akon lang ginawish nga kuntani, hindi lang gali diri sa Bacolod. Ipoy-ipoy lang gani iban nga mga LGUs, do wala mo lang niya, pero actually ang implementasyon sining memorandum ngani, no, ang department order ngani, nationwide ang implementation. Amo na ang aton dapat bantayan. Ano bala ang mangin desisyon sa alkalde, ang sarang mabulig sining nga sektor? Istoryahan nila ini pero tiyang department orders ara gyapon. O what will happen after the 2 weeks time nga ceasefire? Dakpanay na naman. Ano matabo sini? Kung ikaw madakpan, tiyan ba kung mong multa, pinalidad mo 120K? Din makuha ang gagamay nga operator sinaman. Kaya na gani, kuhanin kami pa kayo sa lakyan niya. Ang iban gani, way nagigani inog pa rin nyo, way labot nga hindi sila marin nyo, way gidya inog pa rin nyo. Amo na ang aton, hulaton karon sa hapon, ano ang mangin solusyon sini? Anong mga tika nga sarang nga mahimos ang lokal? Pamatian na ihan, ang huni, ang panawagan, sining gamay nga sektor sang komunidad, sang national government, angot sa modernization program nga ginaduso sang national government. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. By Happy Holidays from Dunkin'. Pag-champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nahuya ako mahulang ay siyempre pigado tas ay kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya gaano sa inyo. Ang permedi siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa ang bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result. Kami si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko. Nadala, nagkik kami nga. May pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online. Mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa may eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang nahuya ako maghulam. Pigado, tas ay kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung
mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permit sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa anak ko baan ko permit kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minsan sa high school honors din ka. Yes. Ano ka nga top ang One. ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo biskan pigado lang kamo hindi nyo get back underestimate ang inyong self nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo pagkatapos sa eskwela do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa Santo Pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga
ang ilang lang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na naghatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpur kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita lang ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo gid salamat sa inyo maduan muna kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration.
5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsabli nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaan. Senior kag Sir Nonoy Quadernal Jr. Alas 8:56 na. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline sa gihapon upod sa inyo amigo sa mikropono. Aksyon Artay Hupon. Oy, happy birthday gali sa hinablos ko kay Manong Gab Jordan, no? Nga aton sini hinablos dira bata sa aton pakaisa nga si Gary Mark Jordan. Kay Manong Gab, happy birthday halin gid sa imo mga pamilya. Kay Ate Geng, kay Tita Gia Marie Jordan Di Suyo, halin kay Tito Glenn, kay Papa mo Gary Mark, kay mama mo. Happy birthday gid sa imo Tuto Gab. Araman ka monitor karon nga aga si Yads Marandi ho. Sila nga pamati. Good morning family Marandi. Dara na sa isyo sa Kawayan. Thank you dara sa inyo. Evelyn Sinaon kag Mary Ann Efren, Lito Ann Ridap, Janet Macabaya Avenido kag Juan Tulusa. Ang iban karon naman dugay-dugay pwede. Alas 8:58 na, nawkay na, amo to balang hambal kung ang party sa modernization program per se, personally, why ko yung kontra sina. Ginaklaro ko gin nga siling ko, ang modernization program, ang iya premise ng primero, kung lang taon mo gidabi ang basically ang tuyo sa program. Nami, kay mapayo mo kuno, mapa-improve, mapapamayad ang sistema sang transportation. Ay, katahom sa plano, galing ang problema. Kaya doon ay mabandaan, kung anong maapektuhan iyang epekto, kapin pa sa palangabuyan sang mga driver nga maapektuhan. Muna ganing nga kung nga remark kayo na siling ko, okay malang na, no? Gagmay ni sila nga sektor, pero basta gani may maapektuhan,
Di na pwede baliwalaon kung ikaw ang opisyal kag nagapungko sa ahensya kag kapin pa kung ginpili kasang tao nga magserbisyo. Now, although nga ti ang last part sa aton program, dugay-dugay si Kong Greg ba si mag-available na siya kay gusto ko ipa-explica na siya ang parte bala sa plano sa ulihi no nga ang mga job order nga dugay na po pila ka tuig na yang sige lang job order amon ning tsansa nyo basi ma-regular pero may ari di kita bisita nga nagsaka gid sa Action Radio karon nga aga. Actually permi kami ni Ma'am Berlita ni pero kalabanan sa kuan labla telepono lang kami maistoryahan ay kag makasugilanon. And this morning naghahapit gid siya diri sa Action Radio kay amo to kay nga gina-check ko gani sa kuan sa DTI siling kun ano man galanabo ni sa aton man kay ang Negros and Bacolod supposedly under Region 6 kita lakip kita sa sining price freeze nga ginapatuman kaginmando sa Malacañang pero subong tilawin yung blalagaw sa mga merkado, ahaw talong siling kun ano ning presyo doon hindi na magwanta. Now, ang ari pagid no kay si Ma'am Berlita Ante, kag may upo di siya karon i-introduce naton in a short while. Di pa mabulig man sila parti man sa kausa sa mga drivers giban pagin nga ma-concern, nagapit gid diri sa Action Radio, ti siling ko pamatian taman gamay man lang ning sektor kung sa komunidad. Pero sa totoo lang kung lantawon mo ang sitwasyon, mas damo pigado sa manggaranon no? Ari si Ma'am Berlita Antiho, siyang migrante nga naghahapit kidri sa aton karon nga aga. Ma'am, good morning, welcome sa Action Radio Bacolod. I-introduce na lang lihog, ilihog lang ko po siyang imo button na. Kay mo sir, lihog lang ko para mag-color green. May aga sa inyo nga duha? May aga man. May ngaga? Salamat gid no. Sige be ma'am. Hello, may ngaga. Okay na. Nakasulod na siya, okay. Sige. May ngaga liwat Ma'am Berlita no. Salamat. May ngaga gid. I-introduce na lang niyo ang imo partner na. Ako gali si Vincent Fernandez no sa Pamalakayan Negros sa hanay sa mangisda no. Ari kami diri subong para nga mas mapaatag manamon amon panindugan sa lambalanon sang modernization sa transport no. Butang balunti nag-drop by gi kamo so that nga mapabatyag man ang inyo ni support sanay sa mga drivers. Di ba si Ma'am Bala naman kamo hindi mo driver na may intra mo support kamo aw? Ti sa bahin sang mga urban poor o kung mga remedyo general, hindi kita ya kasiling nga hindi apektado. Kaysa ginatawag nga modernisasyon, dulao naton ang mga tradisyonal nga mga salakyan nga makadalagan sa dalanon. So insigida ang apektado gid diya mga estudyante. Kaysa modernisasyon nga mga salakyan, ang minimum nga plite 14. Mag-increase 2 kilometers, madugang sila 2 ka pesos. Mag-increase naman 2 ka piso, 2 ka kilometro naman, madugang naman sila. So halin didto sa ginatawag nga relocation, makadabot sa downtown pila 18 o kung 16. So amo na sang isa ka epekto kag sa mga pamilya. No, kay kami may mga drivers, kami nga mga kauturan sa kabataan, sa estudyante naton. Kay ang sitwasyon subong sa mga tradisyonal nga aga pa magwa kaagahon, mga alas 7 makabalik na, makabakal na sila 1 kilo bugas. No? Makabakal na makapabalo na sila sa ila kabataan kag makahatag na sila ya sa kung anong kinanglanon nga mga projects ang kabataan. Sa modernisasyon niya, antes kaya makatilaw sang kwarta 15 días o kung 1 ka bulan. So inang ginapamatukan ginanamon ang modernisasyon una, hindi na siya ya ang matutuod nga sabat sa ginatawag nga pag-ayos ang aton nga transportasyon. Kundi ang gobyerno kung tani buligan niya ang mga tradisyonal, ang mga guba na nga mga salakyan, rehabilitate
hindi nga i-peace out ta sila sa dalan. So dapat gintun-an kay pila ka libo ang magutuman sa sini nga plano nga sa amon ni paintindi sa kadamay group. Ini ang modernisasyon, interest na niya sang pila ka kapitalista kag mga negosyante sa patag sang transportasyon. Hindi siya matutuod nga bulong nga solusyon gid sa aton nga problema sa transportasyon kay apektado diyang kabataan namon. Ang mga apo nakon pila ang ginapapliti ko kada adlaw pagkaon. So kung hindi man kuya driver, ang epekto sa amon yung plitihan nga puwerte kataas. Nga diri kami kastiguhon kag hindi lang ni basta sa modernisasyon. Ang ginakulbaan pagid naton nga kadungan sining modernisasyon ining ginatawag nga inflasyon, no? Nga sang October 6.1, sining November 7.7, sa Disyembre madagan siya 9%. So magsiling kita inflasyon, ang pagtaas ang presyo sang balaklon kag serbisyo nga wala ya aksyon ang gobyerno, labi na gid niya ang DTI o kun ining price control. Hindi na gid sir maagwanta subong. Ang grabe nga kataason sang presyo sang ampalaya, sang isda, sang mga utanon, sang mga kalabasa nga sadto nagabakal ako 25 pesos ang putos, subong 40 na. So hindi na gid sir kag sa ginatawag nga serbisyo ining tubig kag kuryente, anong mahimo ni sang gobyerno para hindi sila mautdan, no? Dason nang grabe nga 12% value added tax. So kami magsiling kaya inflasyon ka grabe nga kapigadohon kawadon. Ang direkta nga maepektuhan diyang mga pigado ay ng mga remedyo general. Wala ya fixed income. Nagabat siya ganing may fixed income. Kapin pagid ning isang kahig, isang tuka. So nga mo diri nga panindugan, nagapamatok gi kami sa inflasyon. Kag sa sining modernisasyon. So tun-an ini sang LGU o ko ni Mayor Albi kay nga perte niya kadako nga gutom kag ang kabataan maguluntat nimo. Ang apektado din naton ang kabataan nga hindi ka sustainer ang ginikanan sa pabalon sa plete man ang plete lain ang bakal sang pagkaon lain di ini pangwaon sang aton nga mga kada pamilya nga nasandig sa transportasyon ng ilay nga pagkabuhi. So kami nagapamatok kami kay nga ang mga sidewalk vendor naton nga amo presyo ng mga gagmay nga kapihan. Gutom man ang guwa nila kay nga ang tanan nga driver nga nagapangapida bangod sa tong duha ka adlaw nga wala ka biyaheng tradisyonal nagutuman sinay Carmiling, wala siya ka baligya, wala siya ka bakal bugas. So hindi tayo magsiling nga hindi kami driver, hindi ta magutuman gid ang tanan kay nga ma-short ang budget. So kita ta, ang gobyerno wala ya aksyon. Ti anong mahimo abi ni Mayor Albi subong. Kay adto kami didto kagahapon. So kuan lang pasalig nga hindi matabo ang amuni tapos natabo tong duha ka adlaw nga wala kadalagan ang aton mga salakyan. Ti karon sa kagahapon nagpamati man kami didto sa sangguniang panglunsod. Ang kuan didto hulaton si Mayor Albi. So nga amon panawagan kay Mayor kuan gid ni i-aksyon ni gid ni kay perti niya Mayor nga gutom kag kabudlayan kag kawadon ang matabo kun madayon ining modernisasyon kag maguntat ang biyahe. So gaapilar gid kami Mayor, kami nga mga imol nga taga syudad. Hindi gid pwede Mayor nga hindi makadalagan ang mga tradisyonal nga salakyan. Kay grabe gid ang gutom. Magluwas kung tagaan yo kami simanal nga ayuda sa amon mga pagkaon kay sa plitian. May padalaganon kamo nga public bus nga mag-pick up sang amon mga estudyante kay sakyan namon nga mga imol. Sige. Now, sa iluhan ko lang, sir, sa pamalakaya, tagantang maka-oportunidad dira nga makahambal karon nga sa amon paglantaw no sa lambalanon sang modernisasyon sa jeep actually ang ini nga mga desisyon ka wala sang konkreto nga plano no, specific plan bla kung paano i-implement ang modernisasyon sa lambalanon sang medyo distansya lang sa mic kay pertika sensitive na siya okay na ka magahatag abisang serbisyo no sa hambal ni partner ante nga ang matutuod sina hindi pwede sakripisyo ang konsumidor kag ang driver ang ila pangabuhi milyon ka driver kag pumuluyo ang kaapektuhan sina una mambal ko nga hindi konkreto ang plano pag implement la sang polo stop nila ang biyahe sa public utility vehicles anong natabo ang mga
consumer nga nagasakay sa public utility vehicle, sakripisyo. Kung mag-ulan, paano pa ito nagtabo sa ito nga panahon, no? But silingon, hindi, amo na ang lubusid kami nagapamatok, sinay. Kung gusto sang gobyerno ang matuod nga modernisyon, suportaran niya ang mga small operator, driver, para sa pagpaayos ilang masalakyan, no? Ma-provide siya. Bisan pahulam pa na, basta wala sang saka, provide sang gobyerno. Ang aton mga small operator, makapatigayon sa pagbago sa ilang salakyan, no? Amon ang ginaposisyon namon kag salimbawa sa subong, no, kinalantaw man namon ang hindi lamang sa transport nga kaimtangan kundi ang food security sa aton pungsod, no. Ang grabe kapag taas ang balaklon, ang padayon nga importasyon sang aton mga dunang manggad isda, no, nga ga-export ita 600 tons kada tuig, no, sang galunggong halin sa China. Buot silingon, bunga na sa sang pagpabaya, siling lang development, pagpabaya sa aton nga resources sa pungsod Pilipinas. Amo man na ang sa agriculture ta, kay gatuhog ba lang siya tanan sang mga palisi, patakaran, bala para magpauswag sang pangabuhi sang mga pumuluyo. Aha. Namian ko tani ilaking timpo ko balaga pangilay ng technician ko. Anyway, madiscuss kita dugang sini ay maten ko mo karon sa dialogue with Mayor Albi. Ambot makadto ka mo? Kung imbitaron kami, sir, ma-attend kami. Kay Chansa na natani, galing wala kami ginimbitar. Okay. Kay unahon ko rin lang transport. Pero anyway, thank you gid for coming. Ini nga mga concern ninyo, tinguanta. Nga mga department, ahinsya sa gobyerno, mga opisyalis na ton, matukri, takang mapamangkot. Nano ang sabat nila diri? Kaya ti obligasyon nila man mo nga aktuhan ini nga mga problema. Sa Urban Forum, Berlita Ante, salamat gid for trusting at radio. Salamat gid sa paghatag sang kayguyunan sa amon. So may dugang lang ko nga panawagan nga sa sini nga November 30 magahiwat kita sang aton nga General Assembly ika-17 na nga tuig sang kadamay diri sa Bacolod. Magahiwat kita sang programa naton sa IFI nga simbahan alas 9 sa aga. Kung pwede ang tanan nga mga membro kagkatapuan lideres sang kadamay makatambong gid sa November 30 kadungan sa pagsaulog naton sang Bonifacio Day. Salamat gid sa pag-akomodar sa amon. Salamat gid. Sir, ano gani kompleto mo liwat ngalan? Vincent Fernandez. Vincent Fernandez. Thank you gid, sir. Kalipat ko ni kay Sir Vincent. Thank you gid, no? Thank you gid. Sige. Magabalik kita pagkaligan gid lamang sini. My family history ba na kamo? Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga ng-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight,
pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periods ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire na. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ng Corman Boy Duran sa ilan ni Mandorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamo. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton
kag ano pagpasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang iya po salamat. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat kami sa LTO nga ginatag sa amon pag hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos nga salamat nito nga yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Nagmagyak ka na klase sa matay! Nagmagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Ano bala? Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya.
Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan ng eskwela, sila sir. Parang kay siling ko, hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw, maprofessional man ka mo, kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko buot kay mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Lupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog, idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Tigindala ko di sila sa balay, kay ginpaliguan, kay gipang losyonan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami 6 to 6. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Lang nagigaling tiyempo ko si Kong Greg karon na lang guro na sa Aksyon BBB program. May nga lang dira gali kay Ma'am Vanessa Mayo siling niya happy Thursday Pinas. Shout out to my sister and my pretty niece to have a safe flight going to Auckland, New Zealand. Salamat ni kuno Greetings from Minnesota, USA. Salamat. Bo parokyan Edgar yang ngalan ni hoga monitor para Noel Zambales. Dami sudan mo pare pinaksiw nga salmoniti. Kay hookshot dira kag Choy Rizal kag Inday utod pare may lang nga pagmonitor Ario siling ni Ronnie Aristusa nya kami taga sidewalk hindi kagwanta sang buga kag baho sang tambutso sining mga daan nga jeep. Hindi mo mapunggan ang pagbag-o dapat diretso hindi patras ang pag-uswag. Thank you. Gregorio Ramon Magracia. Nya good morning ang sunart hindi ako against sa traditional na mga jeep pero at the end of the day wala man gihapon na sila maobra modernization gihapon na masunod. Hindi man na idoso sa gobyerno kung wala nila gintunan. More power and God bless. Muna yan namin, ga-participar lang. Action Hotline! Insakto ginaya ma'am, nga ang tanan apektado gid nga pigado. Kita mo, basta kapigadohon kag pangabuyan ang isa sa maisyo, damo ga kwan, damo ga participar. Sige. Pwede ka tamiyaw ko no, isa kasi sentang kadlawan barangay Tabugon, Kabankalan City. Sino to tamiyawon mo? Tito Mission Andan. No, Tito Mission Andan. Happy birthday. Kay Barky Drive sa kay Norbing Galicia kag Gina Galicia, Kimpo Yulo, gamonitor man, thank you gid for listening. Oy, rigli importante ni nga paibalo halin kay Pangging de los Santos no pakaduhan naton dira second cousin naton skanduni ga paibalogid siya. Atensyon dira no sa tanan nga mga pamilya kag himata nakakilala
sa kay Federico Tadina, no? Federico Tadina nga ini siya ang nagtaliwan, no? Ang lubong sa palabuton ini nga Sabado, Nobyembre 19, dira sa Candoni Public Cemetery. Ang lubong niya, ang bangkay nahaya sa Barangay East sa Candoni, no? Ang nagapahibalo si Pangging de los Santos, no? Kay partis nga mata ni Federico Tadina. Okay? Sige, kontakan nyo lang na sila para sa dugang nga mga detalye. Action Hotline! Way tagaling tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad sa inyo palatuntunan Action Hotline Thursday edition. With Action Henry Spulgar sa technical side, backup si Action JM Baikin, ang aton IT expert, kag Action Eden Abuso. Action Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio!